Hello guys, ari na naman ang inyong pobreng vlogger, nakapangasawa sang pobreng munay, pero wala magmahay, kay dako man ang munay-nay. Ari guys, so nagihaw kita kapato guys, ginparilya talang niyo, naan ato gid sa pagalutoon sa pagkaparilya, na para bang nami gid bala, para makatulo gining iya bala nga dugo guys, 40 ka nami gid man abi nito sa maparilya mo bala. Basta pato, imo lang gid nga parilyahon, lutoon mo gid sa parilya, ato na ni sa nga pagagatan. Okay, shout out ulit sa kay Armando Cantilla Vlog. Okay, shout out si my idol kay Pupoy Labi Landas from Liganis, Iloilo City. Kay Vietnam, ginapa shout out niya si Jong Kasamayor from Minsulao, Sambuanga, Sibugay from Vietnam. Kag kay Bus Intong, kag si Gila Biao, ginapa shout out niya si Bubong Esteves. Kay Gerald Peralino, kay Nonoy Vlogs, ginapa shout out niya ang iyang pamilya Palmis from Nurala, South Cotabato. Kay De La Cruz Mario from Las Piñas City, kay Nox Apila from Lemery, Iloilo, kay Chris Agustin sa Diaz Family sa Tulunan. Okay, shout out kay Tatski Alansa from Antique, kay Ariel Pacardo Balatayo from Poblacion Duñas, Iloilo, kay TC Gabilangoso from Iloilo City, kay Cariel Gablin, ay Freddy Canon from Coronadal City, kay Mandy Samson Liamas from Barangay Bitiran, Surala, South Cotabato. Okay, shout out sa inyo mga idol. Sa tanan nga mga hindi ko na mention, pasensya lang guys, hindi tigit ka mo maurot tanan kabasa. Ang mabasa ko lang, umuna mo shout out ko. Basit ko sa mga next video nga mabasaan kong inyo mga comment dira sa akon nga comment section, ma-shout out ka mo. Okay, ari mangingapos kita sa paglasa sa aton nga pato guys. So nan. Okay, natapos na gid kalasa naton guys. O ato na ni siya pagkatim taon sa asin. Siyempre, magic sarap hindi gin madula. Buta na lang sang panakot. Ahos, bombay, kagloy dugangan talang sang paminta. Nga bunga, ginbukbok na guys. Na, kag coloring, pangpakulay. Tanglad. Mikos-mikos lang guys. Na, paluapan talang sang tuyo. Yan. Para nga aton nga linuto, magnami man. Ako na nga version guys sa mga komenta, bala ka buda. Ako lang tanan nga idea nga pagluto. Butangan ka mantika ang kala. Ulaton tala nga mag-init ang aton nga mantika. Isunod tang aton nga ahos. Syempre bombay. Luya. Yan. Hindi madula ang tanglad. Pangpahamot man sa aton nga linuto. Ulaton tala nga magpula-pula guys. Okay, kinagpula duman. Ato na isunod ang aton nga karne. Yan. Lugay-lugayon lang. Ato lang siya nga pagkatakluban. Anay. Okay, kay gina pa man. Ato naman siya nga pagkabuksan. Ato naman nga pagkalugayon. Okay, ato naman siya nga pagkatugumon. Sang tubig kabutong. Na pwerte ka namin yung tubig kabutong guys, panglaga mo sa imo nga mga linuto bla kapin pa ning mga pato nan duha ka bilog nga butong ang aton nga gilaga guys sa aton nga pagkatakloban. Ato na anay nga pagabuksan, lugay-lugayon lang. Okay, ato naman nga pagkatakloban. Okay, fast forward kay dogina pa man. Okay, kay aton nga luto dahubas naman. Aton nang paluapan sang sinamakan nga tama kakahang. Ato na anay nga pagkatakloban. Okay, kay pila ka minuto duman ang naman. Lugay-lugayon lang. Aton sigundahan sang espiso nga gata. Yan. Lugay-lugayon lang. Aton nga anay nga pagkatakloban. Okay, ato naman nga pagabuksan. Lugay-lugayon ta lang. Nan. Kay naghubas duman, aton lang ni nga palauapan. Yan, Mang Tomas pangsarsa sa aton nga linuto man. Parang aton nga linuto magnami man. Okay, sigundahan tasang kalamay nga gamay lang. Nan lugay-lugayon lang. Ato nang anay nga pagkatakloban. Okay, ato naman nga pagkabuksan kay daw humidyo hubas duman. Ato lang nga dugangan. Oyster sauce lang. Yan, pagpananam sang aton nga linuto man. Oh, kita nyo guys, swerte ka namin na kay sura niya. Luto na gini guys. Medyo hubas-hubas na gini guys. Oh, gamay-gamay lang gisabaw niya. Okay, luto na guys. Plaster sa lamisa kay makaunom kita. Yan, mga muyo kita anay. Oh guys, oh, makaunom kita.
Testingan na naman ng atong nga linuto nga ginataan nga pato. Baw oh, gamantika iya nga sabaw. Naglanalana gid ang akon nga linuto guys. Oh nan, perte ka nami kay tsura niya. Way pa matistingan. Oh tilawan ta guys. Ayabaw, perte ka na best. Oh ano yung tinai? Ayabaw, kampiyon the best kayo guys. Nan, perte ka nanam. Pwerte ka guwapo guys. Okay, sige guys, basi ka makagini akong video sa inyo wall, hindi paki-like, follow, and share man sa akong mga video. Madamong gid niya salamat.